behind the scenes scenario sa preparation sa Dumangas Coronation Night tonight. So grabe lang preparar sa mga committee sa ilang coronation karon sa gabi sa ilang beautiful queen. So ari kita diri para ma-witness na later sa gabi. Please rise for the invocation to be followed by the Philippine National Anthem by ISFS Dumangas ROTC and the Dumangas team. Our beautiful MC as well as our anchorman Bomarado. Ayan. Go na! This time is only a practice for the preparation para sa gabi nga coronation night sa aton nga beautiful queen. With people with great dreams. Now it's time for the entrance of municipal heads of offices and municipal officials. As a vlogger, di kay sa maiwasan na madisgrasya. So nakita niyo yung pagtumba ko, diba? Sobrang ako isol-isol because kina-excite ako sa pagkuha sa mga video sa mga nag-practice din isa para sa coronation night for tonight din sa Dumangas. So hindi ko ito pag-i-delete kay gusto ko makita niyo kung ano ginawang sitwasyon sa isa ka-vlogger kung nag-vlog sila sa isa ka-event. So watch out for my vlog, mga viewers and my subscriber kay more and more excitement kita. Sample of cooperation of both management. Bisa na si 80 cadet nila, grabing preparation, kita nyo. Yes, ma'am. Yan sila. Nakita nyo na yung mga smart cadets sa Dumangas. Ready for July. Wow, panami sa ila stage. Wow. Good morning, sir. Ini ang mga cameramans on media and sound system is already set up. Naka-set up na mga sounds. High-tech na sound. Promises and progress were hearts intertwined to await the heroes in each Hi, sister. her journey. Para mother sa queen, queen, kagang iya princesses, tapos na sila practice. So, nag-proceed na kita diya sa ISOFest nga room para magpanyaga. So, aron masaka kita dito. Diri ang panyaga sa mga invited guests. Happy Fiesta Dumangas, sa muli ang ilang handa sa fiesta. Ang superstar na lechon. Grabe to. Juicy. Hi, tita. Wow, sige na, kaon na. Kailang food vlog. Pag-vlog. Sarap ng mga hinanda. Sarap. Pahiram ako. Tita. Dahil ako mag-start na class. 13 school. May serving spoon ka pa, te? Dua. Dua serving spoon ka pa. Ari tani pwede din tayo, ang service ko na ako tutsara na lang yung gamay niyo. Ako dito. Yung biglan. Lunch. Hi, Panyaga!
yung gallery niya. Ayan. Kaya kami sa buong tayo, Yes. tama over. Ayos kasi sir, ayos. At nakakadamo ko sa tao si Salamander. Guwapa Japon ang princess. Bisan gutom kag kapoy. Ang beautiful cousin. And escort. And of course, escort man. Kapoy, gijayaw, kapoy, ang beauty. Sir, happy fiesta! Roy, enjoy sila day ma'am. Oh, beautiful ang mga taga Dumangas. Happy fiesta rin. Oo, sige. Wow. Very accommodating ang taga Dumangas, ang mga Dumangasanon. Enjoy your meal, ma'am. Ay, oo, sa daso naman. Sister yan nag-enjoy ko na sa iya, joke. That's why nga nanamihan din si ma'am sa iya area. Beautiful lola, always. Ma'am, thank you gid ma'am sa invite sa imo lunch. Dito ta karon sa gabi sa sa coronation. Invite niwan sila nga karon nagit sa gabi coronation sa imo po. O tita. O sige ma'am. For those who are watching now, live ba yan? Hindi ma'am. Those who are watching, please join us for the coronation night of Devon. Okay, you will enjoy the night. We'll all enjoy together. Okay. Yeah, thank you ma'am, for sure. And Tito. Oh yeah. Fiesta. Sa fiesta sa Dumangas. Enjoy din ako sa fiesta. Dali pa mo din nila. Wow, thank you ma'am. Beautiful, it's si ma'am. Hi everyone, happy fiesta. Hello sir. Hi ma'am. Baka mga chikiting. Sige, enjoy. Oh, accommodating yun ang lola. Wow. Ma'am, dalon ta ka mo, mama. Wow. Oh, lechon. Hello, this is Dumangasanon. Happy fiesta to all. Okay. Sige sir, enjoy your meal and ma'am. Okay. May hapon Dumangas. Ari kita diri subong sa tubang sang Dumangas Catholic Church. Ara, busy ang tanan kay syempre fiesta nila. So before kita mag-proceed sa gym, kinanglan ko yung agyan anay ang simbahan sa Dumangas. Itong ako na lang ang namin isang architecture sa Dumangas Catholic Church. Katubang siya sa iyang wow. Daw sinang una nga panahon ni Rizal man ba? Okay guys, proceed to sa ibang nga location. Okay, amo ni ang market sang Dumangas. Kagi na rin renovate pa ini kag kung ma-improve na ni nami gid ni siguro. Kanami ang mga tricycle driver nakalinya gid ya. Okay to. So super ka accessible kalila market sa munisipyo ari lang lapitan na ilang gido ari na munisipyo na ni. Hello sa tanan, ang aton ginaagyan subong amo ang Dumangas Municipal Hall kag kanami gid di ba? So sa mga wala pa nakakita sang Dumangas Municipal Hall, first time nato ni makita nga manami gid ang ilang munisipyo. Nami no? Sige ah. Nami man gid ang sige ma-tour kita na sa Banwa ka Dumangas ha. Ari si helpful nga tricycle driver kanami gid kay tour niya kami. Ari ang Dumangas Gymnasium. Dira karon ang coronation night sa aton nga Queen Fiesta. Okay, proceed kita na isa lang. Alam na Dumangas Gym ba no? Doon ay
Pero nakita mo man makuha? na. Nakuha ko. Mabalik man kami na karon, don't worry. Makuha ko kita. Hindi kita madiretso. Sa eskwelahan na lang guro to. Lapit yung eskwelahan kung layo. Eskwelahan sa High school. Isko. Layo. Hindi na lang Hindi na lang kita pwede man mo na nga mapatay pala. At tapos kung pwede naara gid, sa high pwede. school ka. Oo. Nari ko ako na hinay na ka. Oo, to. Ako ni Dumangas National High School. Okay, ako gid. Wow. Ang entrance. Oo, gani. Kada ko magali Ito paray gidili sila sa isko. Na. Wow. Ari na isko. Kanaming yapon. Makita gid ang improvement sa panwa bisan sa mga building lang sa nila nga eskwelahan. Hindi kinilipin ka ma. 7-Eleven lang kami doon. Ladies and gentlemen, it's tonight the most awaited portion of Dumangas Fiesta, the coronation night of Dumangas Town Fiesta Queen, and we are here now sa Dumangas Gym. So watch out later sa mga gwapahon nga nagaparade ng mga queens and princesses. Tables are ready to be seated by the guest for tonight. Sa nakita ninyo, ready na ang tanan. May mga pangalan na kung di naka-assign na mga VIP, ang aton municipal mayor, ang iya mga konsihal, kag mga punong barangay. So gani, excited na gid ang tanan para sa subong nga gabi. So hulat-hulat lang gid kay malapit na lang gid ninyo makita ang mga gwapahon nga tinago sang Dumangas, Iloilo City. Ari na ang samples ng guest for tonight. Kay gwapa gid kay ma'am. Head of the offices gali si ma'am, and then sa next table ang family sang mga princesses, lola, ang lolo, and mga mommy and sister, siblings siguro, and si sir sang ISOFest. Gwapo na si sir, ready na gid. And now, ang next table, ang mga gwapahon nga mga Dumanggasanon from lola to mommy and sisters. Mga gwapa, gidya ang mga tago Dumangas. Kag ready naman ang flowers, ang aton mga beautiful ladies karon, ang queen, tagag ang princesses. Now, itorta ka mo sa ilang amazing nga stage, sa nga super kanami. Subong lang ako kakita sa amuni kanami nga stage daw asap lang daw sa ABS-CBN lang kita gatanaw sang show bala. Kita nyo kanami isang stage sang Dumangas Town Fiesta kag ang Dumangas Coronation Night is the best gidya para sa akon. Ready na ang mga taga Dumangas magtanaw sang event for tonight nga the most awaited moment nga pagkuruna sa aton nga Fiesta Queen Yvonne Demotica Lendres Abaya. Kag of course, ang mga bisita ari naman, ang aton nga municipal mayor, very punctual gid actually siya, kay siya gid ang una ko nga nakita sa mga nagahulat nga mga bisita sa aton nga table nga gin-assign para sa ila. So, sundon ta si mayor, kay super punctual gid siya, dapat ang tanan punctual gid all the time. Ari si mayor nakita na nato no nga busy na sa pag-entertain sa iya mga visitors kag mga colleagues. So ang mga taga Dumangas all set na gid siya. Nahulat na lang gid ang pag-start sang program. Ang mga SB member ara man kag so far so good, kompleto na ang tanan. So wait lang ang tanan kay mag-uumpisa na gid ang program for tonight. I would like to congratulate the Municipal Mayor, BJ Beron, for the successful town fiesta and of course for the successful coronation night of Dumangas Town Queen Yvonne Demotica Lendres Abaya and First Princess Erica Fernandez Drilon and Second Princess Iraisha Dawn Drilon Fernandez. Ladies and gentlemen, the coronation is about to start.
Everyone, please rise for the invocation to be followed by the Philippine National Anthem by ISOFES Dumangas ROTC Entrance of Colors and the Dumangas team. Makita nato ang pagsulod sang daga ISOFEST nga mga kadet kag super snappy gid sila ang smarty sa ilang nga pagparade pakadto sa stage sa pagbutang nila didto sang aton nga Philippine flag kag sila karon ang mag-assist sang aton queen kag sang aton mga princesses sa pagsulod sa gymnasium as well sa pagpungko didto karon sa stage. I hope nga bisan wala pagid kita nag-start kit sang aton coronation, maga-enjoy ang tanan sa pagtan-aw sang mga nagakalatabo diri sa sulod sang Dumangas Gymnasium. Lalo na ang mga politiko, ari na di ang tanan, kag ang mga guests excited na gid nga makita ang aton nga Fiesta Queen kag ang iya mga princesses. Makita nato no nga damo gin ang nag-cover nga media, vlogger, photographer kag journalist sa sining Dumangas Town Coronation. Kay grabe gidya ka manami ang preparasyon nila kay since ang aga ara kita naka-witness no kung paano nila gin practice ang magakatabo subong nga gabi. So bisan nagaulan sige gid ang pagulat sa mga tao sa sagwa kag sa sulod sang gym sang koronasyon sang aton nga gwapa nga Fiesta Queen. So, hulat-hulat lang gid kay samtang naga-prayer pa, ara man kita nga maga-witness sang nagakalatabo sa sining okasyon. Rain or shine, bagyo man o kung ano pa da nga magapastop sining okasyon, tuloy gihapon. Sige, go kita sa koronasyon naton subong. and progressive vision. Truly, Dumangas is blessed with passionate leaders and sweet people with great dreams. And municipal officials, passionate people in service of great people. Starting with our municipal heads of offices. Attorney Lady Rose F. Galinero, CPA, Municipal Administrator. Also, let us welcome Engineer Jose Van Nicondova, Municipal Engineer. Also with us is Engineer Saul Lidias. Mr. Nelson B. Belandres, our Municipal Health Officer. Secretary.
Sebastian is son of Robert Apaya and Sherry Monica Lindres Apaya. Ladies and gentlemen, our scepter bearer is El Carl Librem Elon Fernandez. With his parents, Mervin Tagonon Fernandez and Venus Baronda Elon. Also have our bouquet bearer, we have Ashley Kid Lindres Gade. The proud parents are Zoe Gade and Gina de Monica Lindres. Our bouquet bearer is Christine J. Solomon. Our proud parents are Christine G. Solomon and Ken Jude Solomon. And now for our sash bearer, we have Chloe Grace Gregorio Maxwell. And the proud parents are Zane Soy Maxwell and Christy Doronila Gregorio. Ladies and gentlemen, all our bearers in tonight's coronation of our Fiesta Queen 2023. Great dreams. Please welcome, ladies and gentlemen, Honorable Mayor Brandon John Piron in his welcome message. Good evening, Dumangas. Good evening. As mentioned by our host, no rain, flood, or blackout can prevent us from celebrating tonight's festivities. Before anything else, I would like to acknowledge the presence of our ever-supportive municipal officials, our barangay leaders, of course, department heads, Ariman Amon, Vice Mayor, Vice Mayor Ronaldo Boles, along here, we have our two board members, Board Member Cadet Baez and Board Member Ronnie Misura. Let's give them a round of applause. And last but not least, fully present are all our SB members. Palakpakan SB members. Importantly, I would like to give the spotlight and acknowledge the star of tonight's event, our Fiesta Queen 2023, Miss Yvonne Demotica Lindres Abaya, together with her royal entourage. Let's give them a round of applause. Starting with the King Consort, Mr. Richmond Gialon, First Princess Erica Relon Fernandez, First Prince Consort Sean Oliver Hortensio, Second Princess Alicia Relon, and Second Prince Clyde Hortensio. Again, let's give them a round of applause. Their all-out support for this activity. Madami kayo salamat. Pagpumpa ko bilang mayor today sa inyong mapanwa, I promised everyone that I will change the entire landscape of the Dumangas. I intend to keep that promise. The next queen to be crowned here in the gym or arena, I also will welcome everyone to a new Dumangas. And later on, ladies and gentlemen, our kings, our king and queen, and of course our princesses and princess in tonight's coronation. A world meant to be saved by heroes. A universe of adventure and imagination that's come alive from comic books into a pop cultural cinematic milestone. Works
with timeless cultural essence of a beautiful town. Journey to marvelous cultural glory begins. Dumangas, the search for your heroic queen of arts and dreams unfolds. Designs. Super gidya ka nami ang stage sang Dumangas Coronation Night kay daw nagatanaw lang kita sa isa ka TV show sa isa ka channel. So tanan nag-enjoy kag nagahulat-hulat gid sang aton nga Coronation Night. So hulat-hulat lang kita samtang ginatanaw ta ang pag-abot sang aton nga town fiesta queen. I-enjoy ta anay ang pagsaot sang isa ka dance group kag isa ka sikat nga manugsaot sang taga Dumangas. So before ang parade sang aton town fiesta queen, maano kita anay, ma-enjoy kita anay sa ila intermission number.
the daughter of Christine G. Salon and Ken Jun Salon. Ngayong gabi, Dumangas! Gabi, Dumangas. Ngayong gabi! It's really an honor and fiesta sa Coronation, and I believe this is the first time na naimbitaran liwag si board member na makatambong sa fiesta sa Banwa sa Dumangas. Indeed, it is an honor and a nostalgia in me also that sinks in. Because as we may know, this will be the last coronation to be held in this auditorium. Because next year, by God's grace, sa tulig sa atong Congressman, First Biron, palakpakan naton, there will be a new Dumangas House Arena. Palakpakan naton din na. That's our dream for this year. Lapit na And tayo sa coronation. again, para si Julie, pamilya ng galit Timotica, hello Julie. Let's put things all in order and making Dumangas one Dumangas. I really like that. You try to unify all sectors of the municipality of Dumangas, and we're thankful that I would like to share and assure you, Mayor, of my 100% support in your endeavors as your representatives. Pagtamyaw, alin man sa akong pamilya, from Dr. Mistura to my daughter Christian and Lance, happy fiesta at congratulations sa pamilya Abaya and Trilon and the rest of the family. So salamat din, may gabi. God bless. Mabuhay ka tanan. Dumangas Agro-Industrial Cultural Fair and Sports Festival 2023, even though through this video recording. This festival is a showcase of the dedication, creativity, and hard work of the people of Dumangas to contribute to the development of the agro-industrial sector, while also enhancing the sports and culture in the municipality. I salute my colleagues in the Nationalista Party, Congressman George Peron, Mayor DJ Peron, together with Vice Mayor Ronald Wallace and the Council for their progressive leadership and wholehearted service in delivering meaningful programs and projects that help, as well as bring comfort and joy to the people of Dumangas. Let me also extend my congratulations to Ms. Yvonne Demotica Lindres Abaya, as you are from the Dumangas Fiesta Queen 2023. I encourage you to allow this honor to be a source of inspiration and motivation, not just as a symbol of your beauty and voice. As the Dumangas Queen, you have a great opportunity to do good and serve as a positive role model for the youth of your community. We wish you all the best as you rise up to this challenge and pursue a successful reign that will leave a lasting
Trilon Fernandez. He is the son of Mervyn Tubalan Fernandez and Venus Baronda Trilon.
to Congressman Verge Beron, to Mayor Oral Torres, members of the Sangguniang Bayan, to my kumare and proud parents of the Queen, Cherry and Ricky, and the whole family traveling all the way from USA. To my sister and mother of the first and second princess, Venus. To the royal entourage, my goddaughter, our beloved Queen Yvonne de Munica Lendres Abay. My niece, First Princess Erica Brilon Fernandez. Second Princess Ericia Dawn Brilon Fernandez. To the family of the princesses. To King Consort Richmond Gallo. First Prince Shad Ortizo. Second Prince Clyde Hortensio. To Ronelo, our head planner and event manager. To my very active and supportive batch 97, Joker, Cherry Tats, Lamela, Gilbert, Roland and Pike, honored guests, beloved parents, to my nanay Lenny and tatay Carlito who are watching right now, mga pinalangga ko na kasimana, maayong gabi sa inyong matanan.
Arizona. My dearest ever Dumangas, greetings of love and harmony. To our beloved Dumangas Mayor Brandon John Coron, 4th District Representative, Congressman Representative Coron, SD members, public officials, dearest family, friends, and guests. Thank you so much to you, our Fiesta Queen 2023. A crown worn on the head will last a year, but a crown worn around the heart will last a lifetime. Years ago, when the whole world suffered from the Crucero Dauphin, your Dumangas Fiesta Queen of 2020. 2010 pa nila. May 2020. Kayo nag-pandemic. Right, so that was the A fair crown worn on the head will last a year, but a crown worn of your Dumangas Fiesta Queen 2020. Dramatica Legends Abide, and I am the heart of Dumangas. We are the great infinite marvels, guardians of the sky and the sea, the heroes in each of you. We are the reflection of Dumangas. With Iloilo's premier contemporary performers, Sidlangan Dance Company will walk the stage and bring down the stars from the cosmos for a royal dance, elevating our queen into the highest echelon of greatness and legacy. So ang tanan na amaze gid sa beauties ng aton mga beauties sang Dumangas, lalo na ang aton Fiesta Queen kag iya mga princesses. Kag wala labot, gwapo man ang ilang mga escort. May mga talent pa sa singing. So, ari subong nagapakita sila sang saot kag the best kid kay nga may mga backup dancers pa sila sa mga sikat nga mga dance studio. So kanami gid sang pag-prepare sang Dumangas Town Fiesta Coronation. Kag ang tanan I am sure nga nalipay gid kag nakontento nga bisan ga ulan naghulat gid sila sa sagwa kag diri sa sulod sang gym para lang ma-witness kung ano kanami ang coronation night sang Dumangas Town Fiesta. So sa tanan, I hope nga nag-enjoy ka mo sa pagtanaw sang akon nga vlog. Kag kabay nga patapuson nyo gid, hasta gid nga matapos ini. Kay hindi pa ini hasta lang dire, kundi karon pa man, damo pa kamo sang makita nga mga makahalawat-hawat nga mga events. So,
Sa tanan ko nga viewers, thank you so much. Kag sa tanan ko nga mga supporters, thank you man. Kag gina-shout out ko tang kamutanan halin diri sa may Dumangas Town Fiesta. Kabay nga always nyo lang ako i-support. Kag gina-congratulate ko ang mga nag-ilentra diri nga mga dancers as well sa aton nga beauty, sa aton nga ginkoronahan nga Fiesta Queen kag iya mga princesses kag escort. Congratulations to all of you. The event is a success, gidya. I'm sure nga pagpuli ninyo nalipay gid kamo kag na kontento tanan. So, hindi pa ni amo. Hulat-hulat lang gid kay damo pa kita may makita pa nga masunod nga manami nga pagatalan-awon. Na-excite ang tanan sa pag-abot sang isa ka artista from GMA nga si Christopher Martin. Nakibot gid pati ako. So, even nga may edad na ako, feeling teenager man ako kung nakipaggutok-gutok man ako nagdalagan-dalagan sunod-sunod sa artista. After sang artista, may fireworks. Sagari ang tanan nag-enjoy na kidya. Ari ang mga audience naton, ari ang lola sang aton queen. Guwapa gid ay mother, ang iya father, kag iya brother, kag ang tito niya nga very
joker gid kaayo kanami gid kasadya gid sang family kay ara gid sila ga support si tita niya, and of course ang ila guest from Hawaii. Yay. And ang iban pagid si Sir nga sa ISOFest, ang ilang mga relatives and friends nag-enjoy gid sila. Kita niyo man no, nag-enjoy ang tanan ka mga gwapa gid sa mga guest naton. Nag-enjoy gid sila. Nagkadto gid ko sa likod kay damo digid ang fans ng aton nga Fiesta Queen. So ginkadtuan ko gid sila kag isa-isa gid siya sang view ang ila beauty. So ari sila all smile gid kag naga-cooperate gid sila sang aton nga pag vlog sa ila. Ari si ma'am, kagwapa kay ma'am, si ang mga taga Dumangas, abi nyo mga artistahin gidya, kag very supportive sa ila event, lalo na sa ila coronation night. So swerte gid si mayor no nga ang iya mga pumuluyo nagakooperar gid sa tanan nga tion. So amo ni ang nagakalatabo diri sa ila nga coronation night sang Dumangas Fiesta. Kanami gid damo-damo gid ang tawo. Nag-enjoy gid ang tanan bisan nag-ulan. So kadto kita anay diri sa likod pagid no, damo pagid yung mga naga-hi hello, hi hello. Hello gini shout out ko kamo tanan sa inyo nga pag-attend sini nga event. So I hope nga next fiesta ara man ako gihapon nga i-invite ninyo para i-cover nato ng inyong event. Like pareho sini ka mga gwapa gid sa ila no, kapila ko na ang balon nga ka magwapa gid sa mga taga Dumangas. Daw nakita ko sa mga kuya sa tanagan diri sa atong municipal gymnasium. Kag amo na lang gid ini ang kapasidad sang akon nga battery sang akon nga tablet. Pasensya gid kay Vice Mayor Onad Goles nga wala ko gid natapos ang iya nga closing remark. Sorry gid Vice Mayor, pero ang respeto namon sa imo ara gid ya. Thank you so much sa tanan nga nag-attend sa sining okasyon kag very lucky kami nga magpusing-pusing sa kay Bombo Radio Ayan Gahete. Pao kagwapo gid sa aton nga MC, at the same time kagwapo man sang aton nga MC nga Miss USA 2023 nga Miss Barrios. Upod kong akon nga sister Lalane ko nga nagapusing-pusing sa mga beauty queens nga hindi lang taga Dumangas kundi nga taga Iloilo mismo. So sa tanan, I hope nga nag-enjoy gid kamo sa coronation night sang Dumangas kag I hope nga next year ara naman kita liwat sa pag-witness sining okasyon. Kag sa tanan nga mga wala na videohan, ari ang inyo nga mga photo kay ginkuhaan ko gid kamo before sang event mag-start. So I hope nga happy gid kamo sa na-capture naton nga mga beautiful faces sang taga Dumangas. So sa tanan nga wala nakatan-aw, I hope nga nag-enjoy kamo sa akon nga vlog kag I hope nga next time makilita ay kita gihapon diri sa Dumangas. Thank you Mayor sa imo nga
preparar sa sining very successful event. Thank you Mayor BJ Beron sang Dumangas, Iloilo. Kag of course sa iya mga lideres man nga nag-under sa iya, kag sa mga parents nga nag-cooperar lalo na sa aton mga beauty sang taga Dumangas, ang ilang Fiesta Queen, kag sa ilang princesses, kag sa ilang mga escort, as well sa mga taga Dumangasanon gid mismo nga nag-attend gid sila para maka-witness man sang coronation sang ilang nga mga ginatago nga mga beauty diri sa Dumangas. So, ginapabugal gid ninyo ang inyo taga Dumangas, kag I'm sure nga na-impressed kami nga bisan hindi kami taga Dumangas na witness namon ang inyo okasyon, kag very successful gid ini tungod sa inyo nga pag kooperar sa isa kag isa. Kag isa pa kanami gid kay dugay na nga panahon ang Dumangas nag-celebrate sini, kag ginapreparahan na nila nga sa pila ka tuig pa lang gaumpisa na sila preparar. So muna ka preparar gid ang mga taga Dumangas. So that's all for tonight. I hope nga nag-enjoy ang tanan sa pagtanaw-tanaw sa akon nga vlog. Thank you so much, kag ihatag ko sa inyo ang inyong mga pictures nga pagtanaw-tanawon. This is your vlogger Melanie Baxenela, and I hope nga I will see you on my next coming vlogs. Thank you sa pagtanaw ninyo kapag upod-upod sa akon nga kung diin ako nga event ara gid kamo naga upod-upod sa akon. Thank you so much. Hindi nyo gid ako pag bulagan kay i-offer ko gid ang tanan kong capacity nga makahatag ako sang kalipayan sa inyo para sa inyo nga pag kabordam sa inyo kabuhi, ari lang ang inyong vlogger na naghahatag sang inyo sang advertisement o kon mga chika-chika sang ano-ano nga kalatabo sa aton nga palibot, hindi lang sa syudad kundi pati man sa nga probensya sang Iloilo. So sa hindi taga Iloilo, I hope nga nakahatag ako sang kalingawan dira sa inyo sa mga taga-abroad. Sa mga taga-abroad, shout out sa inyong tanan. Wala labot nga kita nga local, no? May mga artista pagali ang taga Dumangas nga gi-invite. So naging very amazing gidya ang fiesta sang Dumangas sa Subonga 2023. So sa liwat, this is your vlogger Melanie Baxenela signing off from Dumangas, Iloilo City. See you on my next vlog. Pahabol, hindi gali anay pag-stop kay may ari pa kamo mga pictures sa makita nga artista ang inyo mga beauty kagabi nga kagwapa sa inyo. So please, hindi anay maguntat tulo kay ari pa kamo diri. Ari pa makita nyo kung ano ka namin inyong mga gowns, kung ano ka namin inyong mga barong, kung namin ang inyong mga makeup nga preparar nyo gid sa sining event. So hindi anay magbuya tanaw ha. Tulok-tulukan nyo anay hasta nga matapos gid. Okay, that's all. Thank you so much.